hindi mo pagpakalainon, ano ba lang tuya mo sa iya? Nga aging ka tumugid siya diri sa syudad. Tungod nagapati ako nga siya ng babae nga makaupod ko tubtob sa katubtuban, Janet. Ipakasal ko si Natalia. Lam. Ano ba lang nabatsyagan ko ngayon eh? Nagapangimon ako. Oh, Janet. Amoy ng rason kung nga ari ako dre. Kagdako gid ang pasalamat ko sa imo, Janet, tungod sa imo. Wala akong mabudlayan dre sa syudad. Madaming salamat sa aton pagkilalahay. Wala gid sang anuman, Lam. Luyag ko gid nga magbulig sa imo. Pero hindi ka magkabalaka. Kung may makita na ako nga balay nga maarkilahan, bisan pabayan mo na ako. Para mahimo mo man ang imo mga buluhaton. Pamatsyag ko daw, daw nakaistorbo na ako sa imo. Ay, wala. Wala gid bala, Lam. Okay gid Luyag ko lang nga magbulig sa imo. Salamat ki Janet. Oo, gali. May isa pa gid ako gali kayo sa imo. Ano na? May luyag ako ibaligya. Ibaligya? Oh, Janet. Ano na? Diamante. Diamante? Diin? Oh, madali lang. Aryo, Buon-buon? tulo ka, Janet. Ari, Amoy ning diamante? Nagabaladlak sila. Kanami tanawon. pwede mo bala ako updan para mabaligya ang diamante ngayon ni Janet? Pwede. Dako matuod ang mabulig sa mapa, amigo Elric, kung madala di sang mikilala mo. Amigo. Siya gani ginahulat ko nga magtawag eh. Kabay pa nga magsugot siya nga ihatag sa ako ng mapa nga ara sa iya. Ano, amigo? Siya matuod. Hello, amigo? Miguel Rick, mabalik ako dira sa Negros. Kagdala ko ang mapa. Matuod ka, amigo! Oh, salamat. Dako gid nga bulig nga ma-rescue naton si Natalia, amigo.